Sa number 2, mga local government units nga malapit sa bulkan Kanlaon ang nagapanghanda na engkaso nga maglupok ang bulkan. Sa Bago City, nakahanda na ang tanan engkaso nga maglupok ang bulkan Kanlaon. May mga foam, banig, trapal, tents, mga balde, kag tubigan na ang nakahanda sa talatapan sang City Disaster Risk Reduction Management Office. Ang CSWDO may mga family kits na nagaunod sa mga bayo kag underwear. May hygiene kits na nagaunod sa mga hapon, toothpaste, shampoo kag sanitary napkins. May mga food packs man nga na-plaster na nga daan. May mga portalets pati na mga medical supplies. Suno kay Dr. Mary Jean Ortizo, ang pamuno sang DRRMO Bago, duha ka mga barangay ang ila ginalantaw nga direkta maapektuhan kung maglupok ang bulkan. Iniamo ang mailom kag ilihan nga may masobra sa 12,000 nga populasyon. Sa La Castellana, ang Municipal Disaster Risk Reduction and Management Council sa pagpamuno ni Mayor Romayla Nicor Magilimutan ang nagsapul man sa kahapon para istoryahan ang ila mangin contingency plan en kaso maglupok ang bulkan. Sa report sa FIVOC Subong nga adlaw, may 5 na lang ka mga volcanic quake sa sulod sang bulkan sa sulod sang 24 ka oras nga monitoring. May pamamaga sa gihapon sa sulod sang bulkan kag wala sang aso nga nagagwa sa bulkan. Sunod sa FIVOC, mga senyales ini sa posible nga phreatic eruption sa bulkan. Ang phreatic eruption ang pagbuga sang steam sa bulkan. Sunod sa FIVOC, wala sang dapat nakakulbaan ng publiko kag dapat wala may nagasulod sa 4-kilometer permanent danger zone. Hindi man pwede makalupad malapit sa crater ang anuman nga aircraft. May mga food pack na kami naka-ready, and at the same time to maintain the ang minimum public health standards siya in case niya na tayo nga mga face mask nga ready for our affected population.